Sa number 2, abogado ni Punong Barangay Noli Villarosa sa Barangay Tangub ang mag-file sa motion for reconsideration angot sa suspension order. Wala pa nabaton sang kampo ni suspended Barangay Tangub Punong Barangay Noli Villarosa ang resolution angon sa 60-day suspension nga ginpapanaog batok sa iya sang Office of the Ombudsman for the Visayas. Inimikang tanan sa administrative case nga conduct unbecoming of a public official kag grave misconduct nga ginpasaka batok sa iya ni Kagawad Katrina Sunota. Ginpahayag ni Attorney Dindo Ramos ang abogado ni Villarosa nga tinguhan nila nga mahingagaw file ang motion for reconsideration sa Office of the Ombudsman. Agud nga ma-dismiss ang kaso kasubong sang nangin resulta sa criminal case nga ginpasaka batok sa Punong Barangay. Si Villarosa kag Sanday Kagawad Luz Atienza, anay Kagawad Jose Ray Pendon, kag anay Barangay Treasurer nga si Maria Teresa Domadiego ang ginpasakaan kaso bangod sang ginalegar pag-delay sang payroll agud nga manghulam sang kwarta nga may 10% nga interes ang mga barangay employees sa live-in partners ng Punong Barangay. Ang alegasyon ang ginpanginwala ni Villarosa pagi kay Barangay Singkang Airport Punong Barangay, Cesar Distrito nga nangin anay abogado ni Villarosa. Na-dismiss naman ang kaso batok Sanday Pendon kag Atienza nga mo karon na nagaserbe nga acting Punong Barangay sang Tangub. Pag may mga affiliates man sila nalipang secure po, may mga damo man ito na-retract. That's why galing nga na-dismiss ang criminal case na da. But I have to read first the resolution of the case. Insofar as we're concerned, no, ang criminal case na dismiss, pero wala kami ka-idea sa administrative na mo, duwanan mo. We thought na rin administrative, din na-refer na nila sa sanguliang panunsod.